Standard Time, las 6:31. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes 9 na bulan sa Disyembre tuig 2022. Anano naman nga mga balita kag isyo ang aton daydayon para karon nga adlaw. Sa gihapon mainit nga isyo, Maharlika Wealth Fund nga isyo. Aba, maga-imbestigaro ang NBI, ano ini? Ang mga death certificate sa mga nagkalamatay, ang igo sang bala, nahimo pneumonia, akalain, drug recycling issue. Ba, masubo man sa Iloilo, ho? Gabantay bangkay, duwa ka soldado, linutang niya upo niya, nga guard sa patay nga taga Negros blang Armeto, patay man. Ay anong disgrasya nga kamulang nga pinatyanay. Ini nga mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang nga isyo. Ang Maharlika Wealth Fund nga hagna. Kung sa bagay, ginkakas na ang GSIS kag SSS nga kuluwaan pundo. Nahuya masla amak mga balbal sang katawhan wala kagto nga hilabtan niya ang pundo sang pensyon sang aton sini mga kauturan nga ang kwarta sa SS kag GSIS hindi iya sang gobyerno, aton ina iya sang tao, hindi nyo pagkuting-kutinga. Diin kuwaon ang kwarta, kuwaon ang pundo sa Land Bank of the Philippines. Pila? 50 bilyones. Lahog-lahog bilyones. Development Bank of the Philippines, 25 bilyones. Kaga mga dividend ang profit sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang aton malang, kabay pa nga mangin madinalagon ini ang plano sang gobyerno kag hindi magkadto sa mga bintahuso nga opisyal sang gobyerno. Wala kita gasiling tanan, kundi ang mga bintahuso. Ang mga lideres sa Pilipinas magluwas sa maayo, hindi masaligan maguyat sang people's money nga nagsiling ako nga hindi masaligan. Classic nga himplo sini amo ang Development Assistance Fund o KONPIDAP nga gingasto ini sang pipila ka mga lehislador sila personal wala gani makambit ang ila distrito. Ikaduha nga ihimplo, pork barrel, tambok sa baboy, damo ang nabilanggo apang bangod poderoso ang iban nagbalik sa pwesto. Pero ginkuting-kuting ginilaya ang kwarta sang pumuluyo. Pinartida nila, ang iban binulusa nila. Amuning iskandalo bla sang tambok baboy sa nagligad nga tinuig ining pork barrel ti dihamak to ang nagkalabilanggo dihamak nga ngalan ang ginlastra nga ang people's money binulsa. Amo ini ang aton ginakabalakan. Amoy na nga ginsiling ko nga kabay pamangin madinalagon ini. Medyo na ulumpawan kita, mangod ginkakas na nga kuwaan pundo ang Social Security System kag GSIS. Ang buot silingon na daw medyo nakagulo ginhawa kita. Ginakulbaan kita mo. Wala matagasiling, wala tasalig sa pila ka mga opisyal naton. Galing kay manti, may mga ara ihimplo na ho.
may mga pidap ang tanan-tanan nga porting iskandalo sang ginkamasa sang people's money. So hindi pa kita madudla. Amo nang siling ko nga ang tingog sang katawhan daw tingog giman sang Dios. Gagoo ba? Medyo insigida, baylo dayon, ginamindahan dayon, nga hindi nilang pagkuhaon sa SSS kag GSIS ang pundo sining plano sang Maharlika Wealth Fund. Ti gapasalamat kita. Kag ginapangamuyo naton, kakabay pa nga mangin madinalagon ini ang plano sang aton gobyerno. Kay luyag natong kag sa hindi people's money man ina. Ang malain kay man ti bangko ina. Kabay pa nga hindi dihado ang bangko pag abot nga ba iskandalo. Kabay pa hindi lang ining Maharlika Wealth Fund gani nga ginaduso labi na gid sa mga paryentigid ni Presidente Bongbong Marcos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37 na. May pilaga ni ako ka mga kakilala nga daw medyo naghibubunot gid. Laban sini mga senior citizen tinipon-tipon sa kapihan ba niya ano man ang ginhimo nila sa aton man lingkula na naumpawan na medyo natapungawan man ang mga mamalida sa arangkada sang pumuluyo. Ginpaiway na. Tiga pasalamat kita kag ang mga pensioner kag ang tanan nga miyembro sang SSS kag GSIS labi na gid ang nagaedad na subong 59 nga manog 60 na kag sa empleyado sang gobyerno nga nagaedad 64 nga manog 65 na nga manog bato na sang ila sini pensyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Balik ako pagkatapos ini. GSM Blue Mojito. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako mangulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam ya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permit gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga conflict sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Ari pagido ang makailintriga nga balita kag isyo. Ang National Bureau of Investigation ginmanduan na nga usisaon investigaron ang mga death certificates sang mga drug war nga biktima. Sa tong panahon ni Presidente Rodrigo Duterte, madata gid. Bangod sang court ruling sang Court of Appeals, nagamando siya sa local civil registry sa siyudad sang Caloocan. Siling sang Court of Appeals sabi, kayuhan nyo na. Hustuhat, tadlungan nyo ang rason sa kamatayon, ginbutang nyo sa death certificate sa isa kasyam katuig nga bata nga napatay. Anong kinamatyan sining siyam katuig nga bata? Nasa labat sang bala sa drug war sa police operation. Kung sa bagay, nagluntad ini tuig 2016. Ang malain, kaysa death certificate sang bata, ang nabutang dito nga ang ginkamatay sang bata balatian nga bronchopneumonia. Amo ni butang sa death certificate niya ang rason sang kamatayon niya. Pero ang malain kay base sa ebidensya kag finding mismo sang medico legal nga ang bata napatay bangod sa bala, naigo sa paglutang. Di daw balingag. Siling sang Court of Appeals daw hindi amo. Medico legal ang siling bala ang nagigo sa bata. Igo nga lantaon sa birth certificate, pneumonia ang kabangdanan sa kamatayon. Ti kundi daw palupad klase nga isyo. Daw laban sa takip butas ang isyo. Gintabunan ang isyo para magwa nga balatian normal ang ginkamatay. Imbes nga naigo sa nagtala nga bala bangod sang operasyon sa droga. Isa ini sang makailintriga nga klase sang balita. Kag hindi lang ini, suno sa report, may ara pa. Abot silingon, gintabon-tabunan, gintago-tago lang atong mga nagkalamatay sa operasyon sa drug. Nga kung masalabat ka, ang nabutang sa death certificate, balatian niya, kag hindi bala, daw palapaw, haw. Daw ginabutigan nyo ang katawan sa matuod-tuod nga kabangdanan sining nagkalamatay sa dagwar sa nagbigad nga administrasyon. Daw hindi amo. Daw matyago gintago-tago lang. Bangod kay daw iarangkada gid sang International Criminal Court ang kaso batok kay anay Presidente Rodrigo Duterte. Ang mga saksi kag ang mga ebidensya daw nakulo kompleto kag gin-confirm pa sang Court of Appeals. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 6:46 ang masulod nga balita kag isyo idulong sa aton sang Santon Plus Herba nga habon. Amo ni sang habon nga gapalumok sang
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a benefit Ala ako, nakibot ako sining balita, natabo dito sa Iloilo. Kadumdum ka mo, nga may napatay nga katapo sang army dire sa probinsya sang Negros Occidental. Sergeant Reggie Glendro napatay sa ambush sa Sipalay, Negros Occidental sang Nobyembre 24. Di kundi may ara ginabutang ya bilang daw guard honor guard sa upod nila nga napatay. Anong natabo? Sus, linutang iya sang iya upod man nga honor guard ang pareho niya nga soldado. Si Staff Sergeant Mariano Daran, 43 anyos, nakaangkon sang madamo nga igo sang bala kag gindeklarar dead on arrival didto sa Mambusaw District Hospital. Ang suspitsado, Corporal Jomare Permaran, 41 anyos man. Arestado ini siya. Tanan sila membro sang 12 Infantry Battalion. Parte ini sila sang ginatawag honor guard sa napatay nga upod Manila nga si Sargento Reggie Glendro. Bao, ano ang natabo siling ni Captain Marvin Balmes sang Sigma Police nga hipe niya ang suspitsado nagapreparar ini sang iya sini duty bilang honor guard. Sos ano man nga natabo nga nagkumprontahanay sila, naglilisay, naginitay ang sugilanon na ate, binumbahan ang upod niya nga army patay. Suno sa report, 22 kabala mo, 22 kabasiyo sang caliber 5.56 mm rifle ang na-recover sa isina. Pwerte, no? Amo na yung mga balita bala nga makasiling kita ginlalisan lang, pwede malang tapan-tapanon, pwede malang arigluhon, tinga nga ipagig sa Punta Canyon, upod ya pa, nga militar, ay, daw kamo lang yang pinatyanay, may ara kamo yan number 1 nga kaaway, gindesignar kamo nga puwersa militar sang pungsod Pilipinas, ang inyo mayor nga kasumpong, amo yang rebelde ang New People's Army, nga kamo pirming nagaining kwentuhanay, kanugon sang kabuhi sang upod mo, tiyamak mo, ang inyo yang obligasyon, amo ang pag-ayam sa mga rebelde, pagkatapos kamo malang iya ang nagalinutanganay kag naga pinatyanay. Tigay, yuhom-yuhom ang New People's Army, niya sila lang ga binumbahanay, sila malang ang nagapinatyanay. Akalain. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:51 na. May mga pila pa kagutlo, may ara pa kutani kita ning recycle sang druga bala. Dumdong ka mo sa Martes to, sa National Capital Region Police nga opisina ng Patigayon, sang ila sini operasyon, bao, ang nadakpan nila ang mga katapo gisang Philippine Drug Enforcement Agency sa Taguig. Purteho. Di may investigasyon na ang kapulisan. Padalman ining isyo. Kay base hindi lang sa Taguig, kag sa iban nga bahin man sa kaprobinsyanan, mga miyembro sang PDEA siguro hindi man tanan. Himo lang nga negosyo. Amo nang gadua-dua ang pumuluyo, ti abi, ikaw ang manugdakop, ikaw ang nadakpan. Siguro kung siling sa isa ko kaabogado ng amigo niya, basi dugay na ni nagkakatabo. Nga kung may raid sila, kung ang madakpan ihimplo abi, siling niya 3 kilo, isurinder nilang isa, ang 2 kilo, negosyuhan nila, bao, milyon ang income ba? Pwerte, amo lang galing na makahuluya lang. Kag ang makahuluya
kag makahanasbo sa tanan amo ang pamilya sining mga ahente sang PDEA. Basi may mga kabataan ini sila. Ti wala ka mo maluoy sa kabataan nyo. Amak mo ang inyong mga ngalan, magwa sa pamantalaan, magwa sa telebisyon, magwa sa radyo. Ti kon may pamilya ka mo. Guba mo na ang imo sini profesyon, ginguba mo na ang imo palaabuton ng makakas magtanan mga benepisyo, pinakahuyan nyo pa ang inyong pamilya. Ang malain kung may mga kabataan kamo nga naga-eskwela, ano lang ipakita nila nga guya sa mga classmate nila. Kung mabasahan ang ngalan ninyo, dira sa periodiko, mabatian sa radyo kag telebisyon, ngang amay nyo, membro sang PDEA, nangin bantay sa lakay, kamo nga pangdakop, karon niya, kamo ang ginsikop. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 53. Balik ako pagkatapos ini. Gintong dagat ang pagitan, San Miguel, Pilsen. Ang sa pagitan. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpur ti ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta India nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng mga buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog.
Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 57. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.